Hi kids! Kamusta ka mo? Welcome sa aton nga kindergarten class. Ako, si Ma'am Jana, isa sa mga manunudlo sang kindergarten sang Sara Central Elementary School. Handa na bala ka mo sa aton nga leksyon sa ining adlaw mga bata? Kung handa na, tanan magtindog kag mag-upod sa pagpangamuyo sa pagkanta sa Philippine National Anthem nga pagasundan sang exercise kaupod si Ma'am Joyce. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Bayang mag-ibig, tulas ng silanganan, hanap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Upang hinirang, tuyan ka ng pag-ibig, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa sibuyat, sa langit upuan, kay nilagang tula at awit sa pagnayang minamahal, ang islam ng watawat mo'y tagumpay na nagtitinig, ang bituin ng araw niyang kailan pa maging magdidilig, upang nag-araw ng kahit pag sila nilalangit sa pilihan. Mabibigaya ng pagkay mga aking pagkamalay ng dating sa'yo. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Good job, kids! Mga bata, makita ninyo subong ang isa ka magic box. Aton lang tawon kung ano ang unod sini. Ready na bala ka mo? Una nga unod sang magic box. Ano gani ini mga bata? Tama! Pagkaon. Mga masustansya nga pagkaon, kaangay sang prutas, utan, karne, kagiban pa. Ikaduha nga unod sang magic box. Ano gani ini mga bata? Tama! Ini isa ka balay. Mahimo ini nga dako, gamay, maisa o duha ka palapag, kubo, kagiban pa. Ikatlo nga unod sang aton nga magic box. Ano gani ini mga bata? Tama! Ini mga bayo o kung ginatawag man naton nga mga panapton. May ara kita mga nanarisari nga mga panapton, kaangay sang t-shirt, sando, jacket, uniform, kagiban pa.
Sa liwat mga bata, ano-ano gani ang unod sang aton nga magic box? Very good! May ara kita pagkaon, balay, kag mga panapton. Ang pagkaon, isa sa aton mga basic needs nga nagahatag sa aton sa sustansya kakusog sa matag adlaw. Kung hindi kita magkaon sa insakto, pwede kita mangluya o kon magkasakit. Kita man dapat magkaon sa mga masustansya nga pagkaon, kaangay sang prutas, utan, kag maglikaw sa mga pagkaon nga hindi masustansya, kaangay sang burger, fries, kag soft drinks. Ang balay, isa man sa aton nga mga basic needs. Ini nagaserbi nga proteksyon sa aton sa panahon sang init kag ulan. Dako o kon gamay, o kon kubo ang aton balay, ini nagabulig sa aton sa mainit kag malamig nga panahon. Ang bayo o kon panapton, isa man sa aton nga mga basic needs. Ini nagabulig protekta sa aton nga lawas. Kung matugnaw ang panahon, kita nagasuksok sa madamol nga mga panapton, kaangay sang jacket, long sleeves, kag iban pa. Kung mainit naman ang panahon, kita nagasuksok sa mga manipis nga panapton, kaangay sang sando, t-shirt, kag madamo pa. Nakuha bala ninyo mga bata ang mga pangunahing pangangailangan o kon mga basic needs? Very good! Ano-ano gani liwat ang mga ini? Good job! Subong atong sabtan ang mga masunod ni hilikoton. I-check ang laragway kung iniisa sa aton mga basic needs, kag X kung hindi. Good job, kids! Nalipay gid si ma'am kay kamo nagapakimbahin sa aton nga leksyon. Subong, iyon na nga kwaon ng aton nga mga modules sa Quarter 1, Week 9. Kag sa bulig sang aton nga mga learning facilitators, aton sabtan ang mga masunod nga hilikoton. Madamong gid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Kabay pa nga kamo may natun-an kag nag-enjoy gid. Until next time, ako, si Ma'am Jana, isa sa mga manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Bye!